groundbreaking ceremony para sa Legislative Building igapatukod sa Iloilo City ang ginpatigayon kainasang aga. Nagpatigayon sa groundbreaking ceremony ang lokal nga panguluhan para sa igapatukod nga 8-story Legislative Building sa syudad sang Iloilo. Patimaan nga nagapadayon ang pag-uswag sang syudad bisan yara sa tunga sang pandemya. Iniya fully funded sang LGU ay niya utang, no? Ang appropriation diri was 250 million, daw less ang ilang na bid. Mapaobra kita da 8-story building. On the top floor will be an auditorium that can house 250 people, no? Tapos dalo may mga offices kita nga kinanlan frontliners, frontline services like the OBO, kag iban pa. Kag ang session hall will be on the 7th floor. Kag may mga offices ang mga konsyal. Nakita man sang alkalde ang importansya sa pagpatukod sang legislative building nga igapahamtang sa likod sang Iloilo City Hall. Ini ang magaserbe nga panibago nga talatapan sang pila ka mga ahensya sang gobyerno sa syudad. Ang isa nakita ta sa new normal, hindi pwedeng gagilinutok kita. That is why the 6th floor will be open to other offices para hindi kita magilinotok diri sa City Hall. Dako nga mabulig para sa aton. Ang groundbreaking ceremony ang gintambungan ng Mayor Jerry Treñas, Vice Mayor Jeffrey Ganson, Congresswoman Jamjam Baronda, mga konsehal sang syudad, kag pinaagi sa Zoom nagtambong man si former Senate President Franklin Drilon. Madamo pa sang mga handom si Mayor Treñas para sa padayon nga pag-uswag sang syudad sang Iloilo, ilabi na para sa kaayuhan sa mga Ilonggo. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Mayor Jerry Treñas ginpasalamatan ang kooperasyon sa mga Ilonggo sa tunga sang pandemya. Kabangdanan nga ini ang ginkilala bilang isa sa mga outstanding government worker. Ginpasalamatan ni Mayor Jerry Treñas ang kooperasyon sa mga Ilonggo sa tunga sang pandemya. Sa kadungganan nga ginkilala ini bilang isa ka outstanding government worker sa pungsod Pilipinas sang nakaligad nga tuig 2020. Nalakip si Mayor Treñas sa cover page sang isa ka kilala nga magazine site. Iniamo ang Mega Magazine. Gindayaw ang alkalde bangod sa pagpatigayon sini sa mga programa kag inisyatibo, partikular na sa pagpakigbato-bato COVID-19. Lakip na diri ang aktibo nga kampanya sa pagpabakuna sa tanan nga sektor. Libre nga vaccination para sa mga residente o kung hindi residente sa probinsya kag syudad sang Iloilo. Kung sa diin, prioridad nga mabakunahan ang mga medical frontliners, pamatanon, senior citizen kag mga may kasablagan sa lawas. Pasalamat gid kita, but I think the honor should go to all the Ilonggos nga nagbuligid sa aton during the time of the pandemic, no? Kita naton may ara kita 240 community kitchens, may Ilonggo Pandesal kita, may artist kita for COVID-19, may kitchen patrol kita, may PPEs kita nga ginaubratang PPEs para sa aton nga mga frontliners. May mga businessmen nga nag-donate mga PPE, mga RT-PCR test, mga test kits. Kalipay ang nabatsyagan sang alkalde sa sini nga pagkilala. Padayunon pa sini ang mga hinimuan kag tampad nga serbisyo sa mga Ilonggo. We are very happy. I think the pandemic has shown that the Bayanihan spirit is very strong. Matandaan sinila nga Setyembre 29. Nakabaton man sang pila ka mga pasidungog ang alkalde. Isa na diri ang gikan sa Civil Service Commission, Regional Office 6. Nabaton sang alkalde ang Presidential Lingkod Bayan Award sa kategorya nga Outstanding Government Worker. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.